Mga ka-K5, nataban ang 159,000 pesos nga income sang fish vendor sa isa lang sini kaadlaw nga pagbaligya sang isda sang tatlo ka wala pa makilalaan nga suspect sa pagpang-hold up diri sa may barangay Camire sa Banwa sang San Enrique pasado alas 8 sang gabi, Pebrero 18. Ginkilala ang biktima nga si Angeline Panizales Pabiano, 42 anyos, residente sa barangay Kabuga Viejo, kag duha sini ka helper nga sanday Jan Tibon kag Mark Cerveza, lunsay residente sa San Dionisio, Iloilo, sa dingikan sila sa iya pwesto sa barangay Manit sa siyudad sang Pasig, kag papuli na kuntani sa balay sini sa barangay Kabuga Viejo sang natabo ang krimen. Naibaluan nga isa pa lang kabulan nga nagatrabaho ang duha kay Pabiano. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Christy Valdalde, hepe sang San Enrique Municipal Police Station, nga ang 159,000 pesos ang isa lang kaadlaw nga income ni Pabiano sa pagbaligya sang isda sa din may kaugalingon ini nga stall kag nagapang supply sa iban nga balaligyaan. Suno pa kay Dalde nga siyam katuig na nga nagabaligya sang isda si Pabiano kag subong lamang ini na hold up. Samtang wala naman ginadula sang kapulisan ang anggulong nga inside job. Almost 9 years ng routine nila sa pagbaligya sang isda kag everyday. Amo ni oras ang ila puli sa San Enrique. This is the first time sir nga ginlambatan sa kaginhold up dira sa Camire. Di natin madula na sir no ang inside job. Susubong sir gina-verify pa namon, ginatanaw namon kung nanugid ang mga background sang duwangan ni. Mga ka-K5 sa ining pinakauna nga lilikuan sa pagsulod mo gid no sa may barangay Camire sa Banwa sang San Enrique, diri na din nagluntad ang hold up no sang tatlo ka mga suspect nga tubtob subong wala pa sigyapon nakilalaan sa isaya ka fish vendor upod ang iya nga duha ka helper mga ka-K5. Kag according gani sa information nga nakuha naton nga ining fish vendor halin ini siya sa iya nga pwesto dito sa may barangay Manit sa siyudad sang Pasig, kag papuli na kuntani sa ila balay sa may barangay Kabuga Viejo diri sa San Enrique sang natabo iya ang krimen. Kag according sa dugang nga information nga nakuha naton nga sang nagliko na diri ang tricycle mga ka-K5 nga ginasakyan sang victim, ari na diri sa area ang motorsiklo sang tatlo ka suspect kag ginlambatan ini sila mga ka-K5 kung sa diin ginparahan sila, ginpadulog kag nagdeklarar sang hold up mga ka-K5. Kag according naman sa kay Police Captain o kon kay Police Lieutenant Christy Valdalde, ang hepe sa San Enrique Municipal Police Station, nga ang ining mga suspect ang ilang exit point padulong naman niya sa siyudad sang Pasig kung sa diin nagapadayon tubtob subong ang ilayang hot pursuit operation. Suno naman kay Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO spokesperson Police Major Rolando Aranyo nga nagmando na si Provincial Director Colonel Bayani Razalan sa tanan nga units nga pasangkaron ang police visibility bangod sa asod-asod nga hold up incidents nga natabo sa subong nga bulan sang Pebrero. Madumduman nga sa tong Pebrero 10, una nagluntad ang hold up sa barangay Pandak Pavia sa din ang biktima amo ang fuel tanker sang Metro Iloilo Transport Service Cooperative o kon MITS Co-op kag nakuha ang masobra 300,000 pesos nga benta. Pebrero 11 sang ginhold up ang herbal vendor sa barangay Guno sa Banwa sang Santa Barbara kag nakuha naman ang ginabanta 20,000 pesos nga benta, iban nga produkto sang bulong kag cellphone sang biktima. Pebrero 18 sang aga, isa ka Indian national ang ginhold up sa barangay San Juan sa Banwa sang Barotac Viejo kag nakuha ang 4,500 pesos nga kwarta sang biktima apang sa kadimalason sa mga suspect. Nalabyan ang mga ini sang Intel sa Provincial Drug Enforcement Unit o kon PDEU sa din na aresto ang isa ka suspect. Sa amuman nga petsa alas 8 sang gabi sang ginhold up si Angeline kag duha sini ka upod sa barangay Camire, San Enrique. Live diri sa Banwa sang San Enrique, ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.